Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Pagluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Bacolod. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong masugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ginuba niyang ginasuksok niya nga kulintas. Oh, ginhatag sa ako ni Lulang kulintas ngayon eh. Sa tong bata pa ako. Ang iya pendant, nga mo sinang dagway niya. Suno kay Lula, proteksyon ko kuno ang pentagram ngayon ha. Gikan sa mga malayan ni espiritu. Oh, imo na lang ina. Ha? Ginhatag gali na ni Lula mo sa imo? Ote, nga ihatag mo na sa akon. Para proteksyon mo. Basi kung mga kig si Lula mo. Hindi ka magkabala ka. Pambalon ko si Lola Armina, nga mas kinahanglan mo ina. Ote, paano kaya? Wala ka na sang proteksyon batok sa mga malain nga espiritu. Ang matuod, wala gid man ako nagapati dira eh. Pero himalin naton. Basi kung mag-epekto ina sa imo. Isa pa, hindi ka magkabalaka sa akon. Masarangan ko nga pangapinan ang kaugalingon ko. Paglabaw sa tanan, wala ko ginasakitan kung nagadamgo ako. Nagalibog lang ang ulo ko kung makabugtaw na ako. Hindi pareho sa imo. Ay, kasubong ni Bogs, abyan ko man ikaw. Kagsugod subong, ginapangako ko. Sugudan ko ng pagpangapin sa imo. Cross my heart and hope to die. Oy, amo itong panugod sang amo niya pag-abyanan ni Joshua. Kagsubong, nakahibalo ako nga mabalik siya. Mapahamtang ng buot ko. Kag nabatyagan ko nga luwas ako kung ara si Joshua sa akong tupad. Ivana! Si Ezekiel? Ginatawag niya ako? Mabatian ko ang yatingog na nagaupod sa hangin?
Ivana? Magwa ako sa ako nulot. Subayon ko, kundiin padulong ang iyang atingo. Ari na ako. Diri ako nakalambot sa entrada sang baluarte sang palasyo. Si Ezekiel, ato siya. Nakita niya ako. Kagara, diri si padulong sa akon. Ivana? Nga bago ka lang. Kaya na pang panawag ko sa imo. Pasensya ka na. Natulugan ako pagkatapos ang malawi ko nga pagibi. Anong buhato naton diri? Nga ngagit pakadto mo ako diri? Nakaabot ng palamanhon mo. Ano? Oo, Ivana. Kag nakibalo ako. Ngayon di mo gusto nga magpakasal sa iya. Gani ipalagyo ko ikaw. Ano? Wala ko nagalahog, Ivana. Handa ko nga magbulig sa imo. Para hindi ka makasal sa lalaki. Nga wala mo naluyagan. Salamat sa pag-ulikid mo sa akon, Ezekiel. Apang, bisan diin man ako taguon sa duog nga ini. Atultulan gihapon ako sang akon amay nga hari. Akong bahala. Oh. Ginkumpas niya nga kamot sang pabilog. Kag nagtuhaw ang madamol nga panganod. Dali ka, masulod kita dira. Wala sa may makakita sa aton. Kay putson kita sang mahika. Oo. Oo, Ezekiel. Ari na kita. Sa diin kita. Ano ang duog nga ini? Ari kita sa likom nga kuweba sa idalom sang bukid sang tulabong. Ano? Wala akong makahibalo. Nga may kuweba gali sa idalom sang bukid nga ini. Paano mo nahibalaan ini? Sa nahibalaan ko. Magluwas sa imo amay. Wala sa makasulod sa bukid nga ini. Ivana, madali lang. Hindi kita dapat mag-usik sa tiyon. May buhaton lang ako. Oh. Kinpiyong niya ang iya mga mata. Nagtakop ang iya duha kapalad. Kag nagakutib-kutib ang iya mga bibig. May nagpurma nga lulutsan. Pamilyar sa akon ang bakita ko nga ara sa piyak. Ezekiel, taguon mo ako sa kalibutan sa mga mortal? Oo, Ivana. Pero... Amulay nang naibalaan ko nga pagi. Ezekiel? Magpamati ka sa akon, Ivana. Nakita ko ikaw sa palaabuton. Ano? May ikasarang ako maglantaw sang palaabuton. Kag mahimo ko lang ina. Kunpunggan ko ang akong paginawa para bayaan ang subong. Nabuhat mo, ina? Gintaya mo ang imo kabuhi para sa akon? Kinahanglan buhaton ko. Kag paano ko nautod ang ginawa mo? Hindi ako pagkabalaki. Hindi. No. Ginuyatan niya ako sa magtimbang nga abaga? Ivana, magpamati ka sa akon. Hindi manami ang nakita ko sa palabuton mo. Kuna mo, sugiri ako sang dapat ko nga mahibalaan. Nakita ko ngang pakaslan mo nga lalaki nga gusto sing imo amay nga hari. Amo ang magahatag sa imo sang tuman nga kasubo.
kasubo nga among bangdan sang ibok kamatayon. Ano? Oh, Ivana. Gani amo na lang ining bugto nga pagi nga napinsaran ko para mapalagyuhan mo ang natagna nga matabo. Ezekiel, ginagamuhan ako sa ginasiling mo. Wala sang bisan sino sa aton ang may ikasarang sa pagbag-o sang palaabuton. Kung tani may ikasarang pa ako nga lantawon ang palaabuton, Ivana. Apang amo lang ina ang ginpalantaw sa nga akong gahom. Kagusto ko baguhon mo ang natalana na nga matabo. Magpalagyo ka. Kag dito ka magpadulong sa kalibutan sa mga mortal. Pero, sa banta mayan, hindi ako matutulan sang akon amay dito. Mahimo nga hindi. Kung ikaw, isa na ka mortal. Paano man tabo? Kasi nahibalaan ko, ang mangin mortal ang isa ka diwata. Madugay na nga panahon ina nga nakaligad. Kag ginadilian ina. Ano ka? Madali lang ha. Ubahon kong kulintas nga ini. Ang imo kulintas, nga nahuman sa bulawan, kag ang ipakabit. Daw ba to? Nga kasubong kaputi sa panganod. Kag may samay nga kulor asul. Nagtugas sa kasanag ang pakabit sa imo kulintas. Ginhimo ini sa nga kunamay. Gikan sa mga makatalanhaga nga mga puti nga mga bato. Kaginkuha diri mismo sa bukid nga ini. Para sa akon iloy, Ivana. Nga ginhimo niya ina. Para kung masulit ang giyera, maghahatag ini sang dugang nga gahom sa iya, kag sa amon. Ihatag ko ini sa imo, Ivana. Kag ikaw, paano ka? Hindi ako pagkabalaki. Kinanglan nga masalapuan mong mortal nga may dugo sang mahalika sa kalibutan sa mga tao, nga may kasarang nga mabahinan kaniya sang iya immortalidad. Mortal? Nga may dugo nga mahalika? Ay, nakahibalo ka wala sa ginapanghambal mo? Wala na ko sang panahon nga mag-istorya ka magpatag sa imo. Kag sa tion nga masalapuan mo nang among nga mortal, kinanglan nga dapat mong imupanit sa iya. Nga ang kinahanglan nga buhaton ko ina. May mahika ang kulintas niya ni Ivana. Nga suyupon ang iya mortalidad, kag mabahinan ka. Kag sa pagi nga ina, makapanago ka sa panulok sang imo amay, sa kalibutan sa mga tao. Ezekiel? Wala sang kasiguruhan nga hindi ka niya masalapuan. Wala ko matungkad ang gahom sa imo amay. Buligan ka lang sang kulintas nga ini. Agud madali mo nga makita ang mortal nga may dugo sang maharlika. Apang kalapad, kagkadako sang kalibutan sang tao. Paano kung... Ginbutang niya ang yapalad sa dugan ko. Hindi. May nagtuhaw nga kasanag gikan diri. Magsalig ka lang sa akon, Ivana. Masalapuan mo siya. Pagi sa kulintas nga ini, masalapuan mo siya. Ang kaugalingon mo mismo nga gahom, ang madalas sa imo, sa inkantado nga may dugo nga maharlika. Inkantado nga mortal? Oo, Ivana. Ay, paano mo nahibalaan ang tanan nga ini? Wala niya ako ginasabat. Sa baylo, ginpiyong naman niya ang iyang mga mata. Kag nagkutib-kutib naman ang iya bibig. Ginasambit niya siguro ang iya nga mahika. Ginuyatan niya ako sa braso. Ivana, may dapat kang tandaan. Ano, ina? Hindi mo mahimo nga hukso ng pulintas sa liog mo.
Sa tion nga hukson mo ini kagibulag sa lawas mo. Madula ka sa panulok sa mga mortal. Kag magabalik ka diri liwat sa kalibutan sa mga engkanto. Kag ang anuman nga balatyagon kag memorya sa pagkamortal, madulay na sa ginali sa imo. Amo man kung sino nga tao ang makaupod mo. Wala naman sa may madumduman pa sa imo. Malimtan sang lubos sa mga tao nga nag-abot ka sa kabuhi nila. Sige. Tandaan ko, ina. Tandaan ko, Ezekiel. Ay, oo gali. Nga, Paano gali ang gahom ko? Kung mangin tawo na ako. Madula na bala ini sa akon? magapabilin ng imo. Apang mabuhinan lang ang puwersa mo sa hangin sa tagsa kapagligad sang panahon. Kag hindi mo ni mahimo nga gamiton sa tao sa handom nga halitan siya. Kag kung wala man lang sa katalagman ang kabuhi mo, hindi mo ini magamit. Kag nagalawom ako nga wala ka sang masugata nga. Masugata nga ano? Nga maligno. Magabian sa tagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa itong subilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulay sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpapalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron,
Sa kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Makaligad ang duha ka semana. Nag-abot ang sulat, gikan sa nagkuha sa inyo, nga nagademand sang kwarta. Oh, nakahibalo ka, Father? Oo, Jaya. Kag isa ako sa nag-comfort sa utod mo. Sa imo magulang, si Hilda. Ha? Amo gali. Gano ka pamilyar sa akon sang nabong mo. Nahibalaan na ba ninyo kung sino ang mastermind sa pagkuha sa inyo? Kaugalingon ko nga utod. Kag tiyo, Father. Ano? Mamangkot ka bala? Kung saan ako nakahibalo? Nakaligad ang isa ka semana. Ginbuyan ako sa mga tao nga nagkuha sa amon. Ginsugo-sugo nila ako. Ginhimo nga kabulig. Ginpasagop nila ako sang tubig. Kag kung ano-ano pa dira. Kag isa ka adlaw sila. Nag-abot ang tiyo ko. Wala siya makahibalo. Nga ato ako dito. Kag nakita ko siya. Upod niya nga nanaog sa salakyan ng akon magulang. Diyos mío. Sang primero. Abi ko anay kung buyan na nila kami. Apang ginhimuan nila sang kasulatan ng akon amay. Nga mabato ni Hilda nga utod ko. Kag dito ko natukiban. Nga hindi na kami makabuhi pangabuhi. Nahibalaan ko, nga kinahanglan nga mangita ako sa paagi para nga maluwas. Kag mabuligan ang mga ginikanan ko. Nadumduman ko pa ang sulat nga ato, Padre. Kag sang gabi mismo sila. Amo sining natabo. Ikaw! Palapit eh! Palapit! Ay! Nga Pila ka na gani? 15 anyos na. Hala. Kalain siya panulok sa akon, ha? Panulay ang iya itsura. Samtang nga nagangisi. Kung wala ka naman sang isugo sa akon, malakat na ako, May buhaton pa ako. Hops! Hindi ka na maglakat, ha? Hindi. Buyi ako! Ano nga, boy? Hindi! Buyi ako! Kalma! Kalma, ha? Hindi mapalak. Hindi ka magpalak kay dalon ka sa langit. Hindi! Hindi! Maluoy ka! Ako ang kaluuyan mo! Tungod kay na pa nagasakit ang pusoon ko. Samtang nagatulog sa imo. Bastos! Kari ka. Dire kita sa kama, dali. Hindi! Hindi! Buyi ako! Dala ka! Diyos ko! Nagakayawan gid ako diri sa country. Wala ka na sang may mo. Gani magpasugot ka na lang sa buhaton ko, ha? Ma-enjoy ka pa. Diyos ko. May kutsilyo.
Kutsilyo! May kutsilyo diri sa kilid si Katre. Ano Kinanglan nga makuha ko, ina. Hindi siya makahibalo. Ubahon ko na yung bayo ko. Agod nga wala sang istorbo. Nagtalikod siya. Nga nag-ubas ang iya pantalon. Karon, kuhaon kong kutsilyo. Ani na! Ready na ako! Nga mangin-akon ka na! Dali ka, dali! Ako! Halima ka! Kinbuno mo ako! Pagin! Wala na siya nagapulag. Oh, Diyos ko! Napatay ko bala siya? Ang bintana, bukas. Dila ako magi. Malumpat ako dira. Hari ang bintana. Mataklas ako. Madulom diri nga bahin. Kag wala sang makakita diri sa akon. Mataklas ako. Karon, malumpat na ako. Aragay. Kataas galis ang bintana nga to. Oh, Diyos ko. Kasakit. Lumabalagin ang isa ko katil. Pang hindi. Kinanglan nga makapalangyong ako diri. Kinanglan, kid. Sakiin bala ako makanto man. Matulom. Pero bahala na. Kinahanglan nga makapalayo ako diri. Dasigon ko pag ng pagdalagan. Hindi! Mahulog ako! Mahulog ako! Sakin ako. Partner, babayan na lang natin ina. Tugtog nga mapatay. Hindi pala, partner. Okay, sige. Ang mga kaupod sang ginpuno ko nga tawo. Sila ang ari diri sa tupad ko. Hindi ako maghulag. Partner, ang bayo pa. Si Pao na lang natin siya. Tugtog mahulog siya. Agod nga wala na sang problema. Hindi ba na? Ate, sika, ikaw may balon. Diyos ko. Hindi na niya siya mabuhi, Tugod madugmok ang lawas niya. Pag-abot niya sa dalom. Paano ka nakaluwas, Iha? Sa maayo nga palad, Padre. Kasagingan ang natupan ko sa idalom sang pilas. Wala ako makahibalo. Kung ano kadugay ako nga nadulaan sang pangalibutan. Kagsang naumpawan ako. Dumapatay ako sa kasakit sang akon mga lawas. Apang nakahibalo ako. Nga mapatay ako kung hindi ako maghulag. Gintinguhan ko nga makalakat. Gabi naman liwat sang natumba ako. Kagsang naulian ako sang pangalibutan. Isa katigulang nga lalaki ang nagauyat sa akon. Gindala niya ako sa ila balay. Kagsuno sa ila, nagadiliryo ako sa sulod sang 3 ka adlaw.
wala ako sang pangalibutan sa sulod sang duha ka semana. Kag sang nakabugtaw ako, na plaster cast na nga akong tiil kag ang duha ka braso. Ano? Oo, Father. Mga isa ka bulan ako nga nagpaayos sa ospital. Kag ang nagdala sa akon sa ospital, amo ang mag-asawa nga nagsapupo sa akon. Wala mo sila ginsugiran bahin sa pagkatao mo? 15 anyos na ako sang ginkidnap ako. Ang akon iloy, ginlugos ang madamo nga bisis. Kag ang akon amay, ginpatay. Kag ang akon pinakampalapit nga parinti, amo ang utok sang nadang tandamon. Jutayan nang ako nalugos. Kag duha-duha nga mabuhi ako sang makita ako sang tinuga nga may buluwanon nga kasing-kasing. Anong ma-expecter mo nga buhaton ko, Padre? Jaya, ano ang natabo sa imo matapos ato? Ha? Sang makabugtaw ako sa ospital, hindi na ako makadumdum sa ngalan ko. Hindi ako makadumdum kung anong natabo sa akon. Gin-amnesia ka? Hindi ako magpati nga amuin ang natabo sa akon, Padre. Nakita mo naman, madumduman ko ang tanan antis kami ginkidnap. Gindala ako sang nag-inakop sa akon sa isa ka psychologist. Hindi ako makadumdum sang tanan bisan ang ngalan ko. Apang makatanda ako sa mga hitsura. Kagsuno sa doktor, base kuno ko nakaangkon lang ako sang selective amnesia. Ginbaton ko ako. Ginbaton ako sang mga ginkilala ko nga mga ginikanan. Kagsugod sa to, ginkabig na nila ako nga kaugalingon nila nga anak. Kung amo, sano lang nagbalik ang memorya mo, Jaya? 3 ka tuig ang nakaligad, Padre. Kag naulian ako. Makadumdum ako sang amat-amat. Tubtub nga nakadumdum na ako sang dalayon. Apang sa mga tinion nga ina, ulihi na ang tanan. Tungod patay na ang mga ginikanan ko. Wala mo ginkatuan ng utod mo? Nga, kung tadi ginsukmatan mo siya? Para ano, Father? Para buksan ang pilas nga madugay nga nagpali. Hindi na mabalik ang kabuhi sa mga ginikanan ko. Kagtungod sa kahadlok sa Ginoo. Kagtungod man sa akong pagpalangga. Hindi ko mabatas nga ipabilanggo ang utod ko. Abang dapat lang nga ihatag ang hustisya sa mga nagakinahanglan sini? Nagapati ako sang hustisya sang Ginoo, Father. Isa pa, daw hindi na madula ang kahadlok sa utod ko. Kag sa tiyo ko, kung makahibalo sila nga buhi ako, hingabuton nila ako. Kag hindi sila magduha-duha sa pagpatay liwat sa akon. Kag wala labot sina. Palangka ko ng mga ginikanan ko. Nga amo ang nag-inakop sa akon. Hindi na ako gusto nga pati sila maulamig pa sa gamo nga ini.
Malipayon na kuntani ako sa kabuhi ka, Father. Pero sang nagsaylo ako diri sa syudad, nangin kasilingan kong akon best friend. Si Ethel? Jaya. Nakadumdam ako sa iya. Masamis siya nagahibisan to. Sining karon lang. Ginbuligan ko siya nga makarecover sa pagkadula sa iya baby. Nagdayunay sila sang isaw namon kaabihan. Kag tubtub subong, abiyan gihapon nila si Benji. Benji? Makahalamot, no? Gintago ko ang tanan sa sulod sang malawig nga panahon. Apang sa isa ko lang kapag tulog sa lalaki nga ini. Mahibalaan ko. Nga wala ko gid siya malimtan. He was an old friend? Anom katuig na magulangan niya sa akon, Padre. Ara na siya sa college. Sang nagaedad ako sang 15 anyos. Apang it didn't matter. Nakahibalo ako nga ginahigugman niya ako. And I love him. Hey, Jaya? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon,
kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Haula nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Haula nga Pulawan. Will sing my Sorry. Wala ko sang handom nga dugangan ng kalisod mo. Magpungko kaliwat. Madamo kita sang dapat kahambalan. Ikaw, kang ag-utod mo nga si Leonard. Ikaw ang utod niya nga babayi. Kag namit ko na ikaw sang tuman kadugay na nga panahon. Sang ginkasal kami sang utod mo. Wala ko na ikaw makita liwat. Kag siling ni Leonard, kabudlay ko no sa imo ispilingon. Kag wala ako sang makuha sa imo. Amoy nang iya ginsiling? Kag sang tion nga ato, nagapati ako sang tanan niya nga ginhambal. Apang tanan gali, isa kapag tabon kag kabutigan. Husto siya. Hindi kami maghangpanay nga duha. Hindi siya mahapos palabitan eh. Kawala na ako nagpadayon pa sa pagpalapit sa iya. Natala na nga magbulagay ang amon banas. Malain siya nga klase sang tawo. Manug-usar sang tawo. Kag ayhan, nakahibalo kasi na. Kag subong, wala na siya. Nadominar niya ako sang maayo. Nagakalisod ako subong. Apang hindi bangod sa iya. Ang utod mo ang dapat basulon. Ginpatigayon niya nga makasalang amon anak sa anak sang iya business partner. Para ganan siya ang ila project. Kag bangod sa kwarta, handa siya nga magbaligya sang iya kaugalingon nga unod kag kalag. Wala ako nanugon sa iya kamatayon. Kundi nanugon ako sa akon anak na si Isabela. Matahom siya. Ma'am. Pare ng merienda niyo, ma'am. Ibutang lang dira, Patria. Julina. Nagapangayo ako sang pasaylo nga nasaypan ko nga isa ikaw kababay sang akon bana. Ayhan, ang iban mo nga anak, nakahatag man sang kalipay sa imo. Kag ikaw, nakahatag bala sang kalipay sa imo ang imo anak? Ang akon anak? Pareho sang akon ginsiling. Klaro sa akon kaisipan. Nakadumdum na ako nga si Leonard daw sa hindi siya mapahamtang. Kani, isa kagab-isin to. Ginsunod ko siya. Kag didto siya nagkadto sa balay sang iya amay sa Preston. Diri ako nakahibalo nga may babae siya nga ginakadtuan dito. Isa kakabulig sang iya amay.
Kag hindi ako maluyag nga magseryoso siya sa babae nga ato. Naanad na ako nga mga buhi nga dagaya. Kag hindi man ako maluyag nga bayaan niya. Hindi ako maluyag nga bayaan niya ako nga wala makahibalo. Kag wala man ako makahibalo kung sinong babae nga ato. Apang sang ulihi, nangin isa man siya kababae ni Leonard. May nagsugid sa akon nga may bata sila sang babae nga ato. Kag ang bata, gindala niya sa imo, Julina. Ano? Apang ikaw ang iya utod. Kag naglibog man ganing ulo ko eh. Kung nga wala niya ginhatag ang bata sa balay alaypan. Ginhatagan kaniya sang dako nga kwarta. Kabaylo sang bata nga ato nga ginhatag niya sa imo. Sa imo niya ginhatag ini. Patria, makahalin ka na. Oo, ma'am. Oh, Patria, nga kalapsi sa imo. Okay ka lang ba na? Sige, ma'am. Amo na ako. Masandig ko anay sa dingding. Kay do sa matumba ako. Ako ng bata nga ato. Ang akon anak. Ang akon anak. Buhi siya. Buhi ang akon anak. Nagabutig si Leonard sa pagsiling. Napatay na ato. Alay ka, iduot ko sang maayo ang ako dulunggan sa dingding nga ini. Hindi. Wala ako sang may mabatian. Kadamol gid sang dingding nga ini. Oy, Diyos ko. Sugiri man ako. Kung akon ginang bata nga ato. Nakabati ako sang tikang nga nagapagwa sa ganhaan. Ang bisita ni Ma'am Delia. Ara siya, nagapagwa na. Malapit na siya sa ganhaan. Aring ako na dress, oh. Kung ano nga balitang imong masagap, palihog, pahibal ako, ha. Kimabalik ako dayon. Makasalig ka, Julina. Kag kun ano gitman, kag kun makita ko siya, makatuga ini sang komplikasyon sa akon mga anak. Wala na sang pulos. Kung sundon ko pa siya kag pamangkoton. Apang, sa ano ko mahibalan? Kundi na ang akon anak. Kung siya mismo, wala man makahibalo kung sa diin na ini. Patria? Ma'am? Patria, nakabati ka ba sang amon ginhambadan? Ha? Wala, ma'am. Wala ako sang batasan nga mamati sang paghambalanay sang iban. Luyag ko nga idulong mong akon sulat sa amon abogado buwas sa aga, Patria. Ay, Domingo buwas, ma'am? Wala sang kaso. Sa ilabalay mo idulong ang sulat. Nagpangako ako sa babae nga ato. Nga buligan ko siya nga makita ang iya anak. Kag matuuron ko ina. Sige, ma'am.
Ang laom ko. Hindi ko napakita ang akon anak. Apag nagsiling si Ma'am Delia, nga pangitaon iya. Ay, makita ko na ang akon anak. Makita ko na siya. Salamat kay nag-abot ka na, Sir Eman. Nagsiling si mama mo nga makikita ka kuno dayon sa iya. Nga man. Hindi siya magtulog kung hindi ako makaabot? Wala man. Pero... Wala ka balasang ideya kung anong hambala namon? Wala man to. Pero may bisita siya kaina nga nag-abot. Kag amo na siguro ang ibalita niya sa imo to. Ari na ako, ma. Anong natabo? May problema bala? Oh, Iban. Salamat kay Ari ka na. Babalik na ako sa kusina. Kag hindi ko na mabatian ang ila paghambalanay. Ano ayan ang nahambalan nila nga duha? Ba, si Ras? Ari siya? Di na mga tao, dire. Si Eman, ato sa imo, Iloy. Si Hana naman, ato sa iya, classmate. Dito ko na siya mapaligad sang Christmas. Amo gali. Kaganong ginabuhat ni Iman sa kwarto ni Mama? May ginahambalan sila kuno to. Anong ginahambalan nila? Wala ako sang ideya to. Wala ako makahibalo. Kadtuan ko sila. Base bla kung hambalo ni Iman si Mama. Parte sa amon palanublion. Kinanglan makahibalo ako. Kung sa diin makadtong parte ni Isabel. Ari na ako sa kwarto ni Mama. Apang sirado ini. Kag hindi ko mabatian ang ilagin hambaran ni Iman. Animal? Basi kung mawadaan ako sinisang palanublion? Anika, makadto ako sa bisina ni Papadre sa balay. Mainom ako sang whisky. Kag dito ako mapungko sa iya pulungkuan. Ari na, nakapungko na ako sa pulungkuan ni Papa. Aba, makaigo gidiri sa ako, no? Komportable gid ako kaayo sa pulungkuan niya. Mainom ako sang iya whisky. Anika, aning whisky niya. Matigis ako diri. Buksan ko ini. Matigis ako. Swabe. Kagangayan gid ako. Angayan ako magpungko diri. Kinanglan ako gid ang makabulos sa pwesto sang ako namay.
kadamo sang propiedad ni Papa. Kag indi lang si Iman ang dapat nga makaangkon sina. Dapat makaangkon man ako sina. Dapat ako ang makaangkon sang iban pagid niya nga propiedad. Kag buhaton ko ang tanan, agud malabawan si Iman. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo